Para sa dugang mga balita sa Negros, kag panay mangin kaupod ta si Adrian Prietos. Adrian? Yes, Jert, mga kapuso, madamo ginya salamat sa Negros Occidental. Lalaki nga ginapahayag nagpanulod-sulod sa pila ka kabalayan na dakpan sa barangay official sa Banwa sa Kawayan. Apang suspect, baw nakapalagyo pa. Yaring balita nga itong gitutong ka. Makita ang lalaki nga nagatindog kag may suksok nga ba. Mabatian ginausi sa ini sa mga barangay tanod sang pila ka detalye. Sino ka Thomas Walumpang? Ginpasaylo ini sa lamesa kag ginpabukad ang unod sa iya dala nga bag. Kag diri may na-recover nga duha ka cellphone. Kung ipakita, pagwatanan daw. Para makita namon. Para makita namon kay kung ay may ginatago. Kuha ang video sa barangay Manuling sa Banwa sang Kawayan. Suno, sa opisyal sa barangay, may mga residente nga nagpangayo bulig bangod na dulaan sa cellphone. Sa nag-roving na ang mga tanod, di na nila nakita ang lalaki. Daw ka tinago lang ito. May isa kami katao nakita. Do babae sa layo. Pwede gina kay arapata sa kwansang korpyo. Siling ko din ka nagalin niya dra kuno sa iya parente halin sa kunos bakulod. Nabudlayan kuno sila sa pagkusisa sa lalaki bangod wala ini nagakooperar. Hindi ay pagpakita, yung pamangkot o nabis. Siling ko, may ID ka, hindi gid mag-atag. Hindi man pwede kami nga persaong gitsa. Isang aking nagurong among kapitan, amo to sa nga dito sa Serking Kulbaan. Sang na-recover na ang duha ka cellphone, madasig nga nagkapalagyo ang lalaki. At so happen lang nga pag-abot sa puli, pagtawag ni kagawad sa ako na hold na nila sa nila mga tanod. Kaya natawagan ang patrol nga magkadto dira. Nag-abot ang pulis, buhay mabantayan mayos ang tanod, nakapalagyo. Padayon pa nga ginatumod ang lalaki. Opod Kiril Gasilio, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.